may damage ka angay sang crack, buho o kon gisi. Ikaduwa, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kun masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit ay gising at magbangon sa pagkagupili, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 ang gabi. Welcome na sa aton nga pagpangalagad diri sa Bombo, harana kag iban pa kung sa din ako inyo mangin kaupod, iri si Bombo Denver Quijano. Mga kabombo, Happy Easter Sunday! Kamusta ya ang inyo sining nga paganduraw sa aton nga Semana Santa? Kamusta kamo? Kamusta naman ang inyong bilog nga semana? Kamo bala ang kalabanan sa tuntag palamati palauli o kung nagkilit-anay naman sa ila sining nga mga pamilya nga nagatrabaho sa piyak nga probinsya o kung sa diin man nga probinsya diri sa pungsod Pilipinas, no? Kamusta ang inyo sining nga pagselebrar sa Semana Santa? Ang iban bala luto sinigido every Semana Santa do ang permini nga luto do binignet kung sa Cebuano pa kung sa Ilonggo do lugaw na bala nga may sago ano na di gani taybing ang tawag Sago? o ang linugaw na bala nga pilit Ano na pero do violet no do ka mo sina no ano tayo nagluto bilang iban sa nga mo sina no pero at least ang dumdumon naton ya ang aton nga ginaselebrar kung paganduraw sini sa Semana Santa ang pagkapatay sa aton nga manluluwas ni Hesus Kristo nga mo nagsalbar sa aton tanan nga mga sala kung sa diin ginpamatudan nga ini siya anak sa Dios kay bangod ini siya nabanaw sa ikatatlo nga adlaw. Happy Easter Sunday sa tanan mga kabombo. Sa liwat ini si Bombo Denver Quijano kagkaupod na tundri may bago kita nga ranista na gitarista pa nga si Sir Gaudincio no ini si Sir Gaudincio
taga-syudad sa nga Talisay, no? Medyo sulusiltiro na siya mo. Ang akong paglantaw. No? Gapangita. Sige, kamusta ho na to ni Siblada na? Mga kamubalong. Kamusta tayo, Bing? Kamusta tayo, kondisyon? Yes, mga bisig mo kung Denver, sa mga soki dira. Happy Easter Sunday lang kaya mo ginambal ni Father gina mo. Huwag ko ginmalipatan. Ikaw, yes, Father. Kadamo sa nagsimba dito, gagutok duha ka mas. First and second mas, gutok ang simbahan, galawas lang. Kasi ko yung nga tanda niya ka ginadumdum na to ng pagkabanaw sa atong Ginoo, no? Kag silinga, pero nga ang kamatayan, ay kuno ay kakapatay ko ng tao, kag ang gugma, wala ni kakapatay. Bisa nung patay galitaan, mabuhi pagkagapon, suno kay Father, lingkuti, sige Kag ang gugma, siyang gulang ka na, kay gugma ka mo yapon. Oo. Hindi madulang gugma, lawas na lang kagulang, from mula tago Ang gugma, tago. Bataon Bataon Japon. Gabataon ni ko, Father, correct, kagidira, kaya ako doon nag-doon. Sa among mga sokay dyan sa kanginan, mga gabi sa inyo tanan, tutok na kamo diri sa pinakabantog programa ang harana sang Bombo Radyo. Mga gabi sa tanan-tanan. Alright, mga gabi. Tawag din siya. Ikaw ya, kamusta ka? Okay lang Anong klaseng okay? Okay pa rin sa okay sa mga Simana Santa. Ayo, ganda na. Okay, Anong ang hirap- prepara mo? Ang hirap ang amuyo ta may na talawas. Mayang alawas. Hindi Ah. Ano mo preparar sa nga si Mana Santa ya? Nagluto-luto ka mo? Luto-luto mga suman lang Kita tayo din siya, taga din ka gani. Taga syudad kaya San Talisay. Gugay ka ng gitara? Dugay naman. May banda rin sa ano mo? Hindi magida. Ay, di magita. Sige. Para sa aton mga tagpalamati, no? Next sa aton, nurik na kita. Sa aton nga una din nga manog kanta. Wala na iban. Kung this is Sir Bing Galvano, no? Kamatihan na din pala, iyang ang manog nga gindala. Kahit kunting liwanag ng pag-ibig ay sa akin puso'y pag-iwani. Ang pag-asa'y aking nakikita at ang pag-ibig ay aking nadarama. Kahit kunting liwanag ng pag-ibig ang sa akin puso ay lumigalig. O giliw ko o kay ganda ng langit at ang awit ko'y dinggin ay kay tabi. Kahit kunting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting liwanag ng pag-ibig ang sa aking puso ipag-ibig. Ang pag-asa'y aking nakikita at ang pag-ibig ay aking nadarama. Kahit kunting liwanag ng pag-ibig ang sa aking puso ay lumigalig. O giliw ko o kay ganda ng langit at ang awit ko'y dinggin ay kay tamis. Kahit kunting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting liwanag ng pag-ibig ang sa aking puso ay nahapis. Ang pag-asa'y aking nakikita at ang pag-ibig ay aking nadarama. Kahit kunting liwanag ng pag-ibig ang sa aking puso ay pag-iwatig. O giliw ko o kay ganda ng langit at ang awit ko'y dinggin ay kay tamis. Kahit kunting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa
ikaw ay mahal ko. Kahit kunting pagtingin, di manggagaling sa'yo. Ay labis ko ng maligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting pagtingin, di manggagaling sa'yo. Ay labis ko ng maligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Ginahalad ko ito sa amigo kong gwapo, ang master sang luto ay bla piyaya, baleng, ng gabida sa imo, subong mga kay misis nyo, si Flor, maning master mga namit magluto sa piyaya, nga daw mga kalaha kadako. Basta tabi-tabi mo libot, daw kalaha man soraya, kadako. Baleng, sa liwat mga gabi sa imo, kay Janet dirang master masang kasag, kaya mga Almunya family, Marlon Almunya, Iba Almunya, Purton Almunya, muni katakbo kung magsaot mong tila tatlo, kay Larry Delgado, Grace Delgado, Santiago Robelio, Rodi Amantok sang Sontre, Rodi Panagsagang kag ang amigo ko gwapo. So, on kamay si Angelito Tribaco. So, mga gabi na sa imo, happy Easter tanan sa inyo dira. Madamo gid nga salamat kay Sir Bing Galvan. Kag next naton dira si Ma'am Telma Santowa, pidi ka na diri kamat-amat sulod. Kag mayong gabi dira sa kay Randel kag Gingging sa Kamanter uno nga gainom-inom sa nga nagabulubalhas nga botilya ayabaw nami sinasapuhak. Mayong gabi dira sa inyo kay Randel kag kay Gingging, mailang dira nga pag inom-inom no samtang gapamati sa mga ambahanon diri. Kag mayong gabi man sa kay Sir Kent Bulaca, Waniza, good evening Bombo Denver, happy Easter Sunday kag sa tanan nga nagapamati. Ginatamyo ko lang sa Barangay Araal, La Carlota City, ang Bulaca family, kag Velasco family, Gregorio family, kay Choy Dan Bulaca, Neneng Bulaca, Jesus Bulaca, kag sa Minlo Talisay, kay Choy Tony Wanisa, kay Choy P Wanisa. Thanks gid Bombo Denver. Subong naman, pamatihan ta naman diri si Ma'am Telma Santowa, siya siniga ambahanon nga gindala. Ang gumagpapalin mo kanimuda usahay nagatanggo ako ikaw daw ako nagay ka
damgo ako. Ikaw daw nagahigop mahal. Sunday sa tanan. Sila sa barangay Pintigit, kinatami ako si Inday Cora, si Jerry Caras, si Clint Jan, kadira naman sa Dakutan Dako, si Takan si Mudi, si ang best friend ko, si Lulit Flores, si Rachel Gambua, Lilia Caras, Mari Angel Caras, Caras Family, si Nida, si Clyde, si Juana. Dira sa Manila, si Bill Pascual sa Nueva Ecija, si Mira and family. Tapos dira naman sa Nakab, kanang Bermijo, si Vivacion Cholo, at si Corazon, Okay lang. Ah, at si Yolanda. Okay lang to sa Mike Leo. Ang kapanamyaw, ang inyo amiga, dahil mabumisan tuwa. Amay na. Sang Bumbo Radio, number 1. Sa iyo na. Basta Radio Bumbo. Ang damo nga salamat kay Ma'am Talma Santawas sa sining nga ambahanod nga gindala no kag mayong gabi dira kay Adrian Gumape. Good evening Bobo Denver. Monitor lang kami sa Barangay Hawayan Silay kag sa Bomorana kag sa Tiban pa Happy Easter Sunday sa tanan nga followers ang Bombo no may damo gid nga salamat no kag mayong gabi dira kay Diday Bailon Alpas. Good evening Bombo Denver. Gamamati lang kami sa Lang Carlota City. Good evening lang sa amon nga lima. Good evening kay Papa Ruel, Mama Diday, Manong Biboy, kag kay Daddy Junjun. Salamat gid Bombo Denver no. Kag patamyo man si Alvarez sa Camantero. Uno, hindi magpasobra inom sang serbesa kay basi hindi makuha ang karbaw sa lawigan ano ang sakay Alvarez dira ang imo dira nga ginainom ko hindi gid bag patama kay ang inyo dira karabaw magabihan gid sa lawigan kag Ma'am Sonia Duco mayong gabi gina-request lang It's Hard to Forget by Bing Galvan tamyo ko lang may Ed Solano, Merly Solano, Ray David, Ronaldo Doco, sa Rimong family, God bless sa imo. No? Pamantihan na naman diri bala si Sir Gaudencio sa siningamba no, nga gindala. Matudyo ako'y bubuluhan, mahalo ang sa Luciana, kalimutan ang akong gibati kay buntong kagahali dili pinabuhi huwag suko ang akong pagtulog na matubang at nga akong mga damgo kay kaniya ka man ninikiniran Mulawan pagpangkat ng kulkunan
kasing koso kung sa tugma mo ako magpabili isa ako nga walay makababa sa atong pagminalay ako way sukul ang akong pagtulong kamatubang ang akong mga damgo kay anak ka man nining bulawano pagpangga lagong dili mabalhin pitikling kasing koso kung sa tugma mo ako magpabili isaad ko nga walay makababa sa atong pagminalay ako sa atong pagminalay ako pinangga Tinatamyawan mo? ginatamyaw ko dira ang taga Bangga Dulce sila na yung mga intrina pamili. May lang gabi sa inyo kag may lang nga pagpamati. Damo gid salamat. Alright, mandamo nga, salamat sa kay Sir Gaudencio, do ko masubo, gid daw. May kakaduduban kasi mo kanta. Sige, gina-welcome naman naton diri si Ma'am Emeline Narciso, pwede ka na diri kamat-amat asulod ng Ma'am Emeline. Gag mo yung gabi dira kay Ma'am Rose Atienza, Happy Easter Bombo Denver, kag kay Talented Guitars Bingal Van kag Ernesto. Request ko bing Bisa Me Mucho. Baw, ang ini nga kantang Bisa Me Mucho do amuning ampay ni Ma'am Telma. Di ba la? Sige. Sabtang ay taybing imo dara ani abi panamyaw dumalipatan na ba daw? Si Ma'am Gabilang kay Ma'am Rose Atienza Villanueva babaw man yung teacher ko sa unang matawa mo. Kay Liti Dinora sa ginhalaran sila late mga gabida sa imo kay Moret Clavis man kay Linda Cayetano sa Dos Hermanas Norbing Soto sa Barangay San Fernando kag sa taga Bangga 12 gali mga gabida kay Maya kay Mila manog libot ini sa mga tinapay nga manamit to subaman kay pare Fredo Aloado taga Bangga 12 mga gabi sa inyo tanan. Alright, pamatian na naman diri si Ma'am Emeline Narciso sa sining ambanon nga gindala. Sinasamba kita by Sharon Daneta. Samba kita sa'yo'y akala ibibigyan kita pagkalang sa'yo'y higit sa buhay kong taglay wala
sana'y atang papantay sa buhay may bibigay ko pa. Sinasamba kita. Kung anumang daylay hindi mahalaga, basta't sinasamba kita. Ilang pagmamahal lang siyang nadarama. Paano ko maibigin ka? Tunay ang kulay nila para may larawan ka sinta. Sinasamba kita. Kung kasalanan man sa Diyos, sambahin kita. Marahil ay mauunawaan niya ang tulad ko, na labis ng mahal sa'yo. Masisisi niya ba ako sinta? Sinasamba kita. Kung anumang daylay hindi mahalaga, basta't sinasamba kita. Ilang pagmamahal lang siyang nadarama. Paano mo maibigin ka? Kulang ang kulay nila para may larawan ka sinta. Samba kita. Kasalanan man sa Diyos, sambahin kita. Marahil ay mauunawaan niya ang tulad ko, na labis ng mahal sa'yo. Masisisi niya ba ako sinta? Sinasamba kita. La la la, la la la, oh. Basta't sinasamba kita. La la la, la la la, oh. I would like to greet the pillars of Bombo Radio Philippines, the founder, Mr. Rogelio M. Florete, the CEO, Miss Margaret Ruth C. Florete, to my family, Brother Elizalde sa Villamonte, kagang akon nga Mama Terry and cousin sa Bago, subong man sa akong kaupdanan diri, Tito Gaude and Tito Bing, to Sir Denver and to Sir Kim or Mike over there. Mayong gabi sa inyo tanan. And also to my neighbor sa Purok Lubi Barangay Handumanan, upod sa amon kapitan, Ma'am Feby Legasbig. Good evening to all. This is Miss Emily Narciso saying, Basta Radio Bombo, #1, Star FM, it's all for you. Madamo nga salamat kay Ma'am Emeline Narciso sa sining amahanod nga gindala kag mga gabi dira kay Sir Leo Baygar sa ginagreet naton dira ang yang inablo si Ethan and Astig Family Baygar, Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Bombo Denver, ari kami subong sa Jensen City, ma-unloading kami soya milk. Madamo gid nga salamat. Happy Easter Sunday Bombo Denver. Happy Easter Sunday man sa imo. Kay Jana Kinda ginatamyaw ko galing ang asawa ko nga si Cynthia nga nagapanyapo na. Malandra nga pagpanyapo na Ma'am Cynthia kag mayang gabi mandra sa inyo Jan Akinda. Next na to si Ma'am Bukay, dali na diri ano ganyan pangalan tay Bing? Balida, nalipat. Sige, tamyaw mo na lang. Imo pa tamyaw. Ate, are aton mga katropa sa Talisay,
Tony Aguilar, ginatamyagin, mga gabi sa inyo dra. Si Pedro Burgos, Pedro Dispi, sa man kay John ng edukado mga katropa ko yung permit simbahan. Every Sunday, wala niya gabsen. Kag dira sa Asinda, Pasita, Uno, baka damo sang listener sa to. Inatamya dira Armando Palmis, Nelo Palmis, Gloria Alvarez, Marilo Bañez, Romeo Bañez, Eduardo Kaonga, kag Marilo Itoriaga ba? Ang gatamyaw sa inyo si amigo nyo, Pedro Burgos, ang Talisay. Mga gabi sa inyo ko no, dira. Alright, sige, kaupo na natin. Ano ganing full name mo liwat mambukay? Si Leonida. Leonida Espineta Salavante. Salabante. Mga di-assess kami sa Oo, sige. Pamatihan ta si Ma'am Leonida Salabante. Ganti. Wala kang bala? Okay. Mayang gabi sa inyo dano sa Barangay Lopez. Mayo lang sa aton nga pagparigan ni Iranda kadto sa libot kita sa ni Jersey. Kadto kita sa simbahan. Masadya man kita kag magaan nato ng kakapoy mo man kakapoy sa pagpasa ng cross. Sa cross ni Ginoong Jesucristo. I love you, Jesus Christ. Ibig kong magtapat sa iyong karalungan, ngunit nanginginig ako sa iyong kagandahan. Pag ita'y kaharap, aking napangarap na ikaw at ako'y magsasamang tapat magpahanggang wakas. Ano kaya ngayon ang aking gagawin? Unang pag-ibig ko ay nagmamaling. Kung maririnig mo ang awit ito, ay parang nanginig ako sa kagandahan ko. Ibig kong malaman kung tinatanggap mo. Ngumiti ka lamang, amo ng tanda ko, ibigin ako. Ano kaya ngayon ang aking gagawin? Unang pag-ibig ko ay nagmamaling. Nangangamba ako at di mo ba pansin? Unang pag-ibig ko ay nagmamaling. Nang doon ko lang nga kanta kay kapamalandong kita sa mahal nga Diyos pagdoon pag ano namo kina sa kay Father Sol. Father Sol, salamat nga ginatagan mo kami sang ideya nga kami nga mga Kristiyanos makasimba-simo kay nasang ini nga Domingo. I love you, Father Sol. Kag labi na sa kay Diyos sa Kristo nga amon Ginoo. I love you. Ano ko na tamya ko na nga ako utod nga sila Laila Alfonso sa Manila. Father Solano, salamat gid. Si Mayor Judith Galigo, salamat sa imo pagbay sa amon. Ging Galigo, salamat sa imo pagpulik sa amon. Lira, salamat sa siya nga yatag mo sa amon sa Nuibi nga para sa misa namon sa Sinda Alegria Lupa. Lira, buligi kami sa pamahaw lang. Ismoy, salamat sa imo pagubay sa amon.
Kag dira sa Barangay Lupis, ubayin nyo kami sa Sindal Villa Lupa sa Lamon Mista. Si Enrico Espinosa, si Adelina Espinosa, si Norma sa Napilas Dos, kag sa dira sa Handumanan, kag sa Santo Tomas de Villanueva. Denver, mayong gabi. Kag dira sa inyo nga duwa, I love you. Alright. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Bukay sa sining nga ambanon nga gindala. Antes kita mabatian naton ang sunod nga magakanta pamatian tanay ang mga importante nga mga panundom. Standby. The 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtob 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan
kalipay na gumang walay patugsiling imugin halitan ang magkaluboy ay lubog na lughan kalawsang kasakit imugin patumbayaan ulit tabangin may kalisod ngayon Chorus. ako ang mahigda na buong matulog yung kulimulong bumangging titigan sa sulok ng luman akong napulayon habang awat lamang kay dili mamati saan anon ko namulong kung ikaw lamang ang makapakita o kalipay na gumang walay patugsiling imugin halitan ang makailuloy kay lubog na dughan sa lawsang kasakit imugin patumbayaan ulit na bangin ingay kalisod na hiling magloob gabi na sa inyo. Hindi kami ako Yung gitsi. mahibi mo ba? Tony Aguilar, Mildred Aguilar, ton, nga wala kayo ginakadto. Si Ed Solano, si Ray David, si Mary Merly and family, and ay titingda. May gabi sa inyo, tutong. Tapos dira naman sa dakutan dako, si Kagawad Pangging Suryo. Ang akon ihado nga barangay Captain Ibayugod, dali na lang pista. Pumista kami na. Tapos dira naman sa si Freddy Los nga la minister sa Patimada ang dapigit sa imo and family. Mo lang na anay. Ang kapatid ang inyo amiga. Thank you very much. Ang gabi banda kay Radio Bombo number 1. The most trusted source of news and information service and Bacolod City. Thank you very much. Basta Radio Bombo. Madamo nga salamat kay Ma'am Talma Santawa. Taybing mo panamyaw. ang gabi banda kay Inday ko Ramari Caras kay Jerry Caras halimbawa na kalipatan ta si Inday ba. Sa mga paano big time nila sa mga Perdigeros family sa Talisay Public Market no sa vegetable section Emilia Perdigeros, Mimi and Jewel Perdigeros, especially kay Marivic Perdigeros, mga vendor sila sa mga utan. Mawaragin na sila permi every Sunday gabamon dito sa aton. Mga kabilang sa inyo na. Alright, madamo nga salamat sa aton mga tagpalamatigag sa aton nga malagamba diri no si Ma'am Talma Santawa. Pamatihan ta naman diri si Sir Gaudencio sa ang ambanon nga gindala. Matod nila ako bangka sa imong gugma matod nila ikaw ilibay kay wako'y bahandi kakadi mo pigasa mauday pasari
Ako'y bahagi labos sa bulawan. Matutila kaano naman sa imong gugman o paray dili mo lubhan kini pagpati bisan sa unsa nga kayon sa pay ni kinabuhi kung sagot mo po hinikawan ingat ko nga dili ko sa mga pagkamay nga ingat ko nga dili mo kawan ang damot pagsali sa gugma mo. Sige, mo premyo. Lawagan na sila. Haliwat to. Taga-sagrado. Tres kung sino na. Kaya ka na tamo na. Wala, hindi mo na ito. Alright. Okay na pa. Sige. Madamo nga, salamat sa kay Sir Godincio sa siningambanon nga gindala, no? Nga may kuan nga matud mo. Ano ko? Meg, check tabi kung may audio. Okay ato no audio, Megs? Tek? Okay ato nga, audio? Eh, may chat diri nga alang-alang mo na to no audio. Ano mo? Liog tabi. Okay ato no audio, ya? Okay. Sige. Check natin na Sir Jaga na. Kagamantampi din na din na welcome na ton si Mami Melin Narciso sa siningambadon. Nga dali kita Mami Melin mata diri sulod no sa kaya PJ Samson mayong gabi dira good evening Bobo Denver request ng tuburan para sa tanan nga taga Turuturo kay Sir Dennis Estoya Tugoy Sotana kag Jimmy Malagan kag sa tanan nga taga Pasil Ambakan San Enrique salamat gid more power ga papamatihan naman diri ang amba no nga gindala ni Mami Melin Narciso. Can't take my eyes off you. You're just too good to
YouTube live viewers at their different time zones, to our fellow OFWs abroad, especially at the war zones, be extra careful. Also to special thanks to Bombo Erlin Bayoneta Arroyo and also Attorney Marvin Tanyada for answering the health concerns that I submitted to them at the Duralex Sedlex program just this afternoon. Also to the NOHS teachers, faculty and staff headed by Principal Mrs. Cherry Tondo. Once again, this is Miss Emily Narciso saying, Basta Radio Bombo number 1, it's all for you, Star FM. Ayos. Madamo nga salamat kay Ma'am Emily Narciso. Next na, Tondra, si Ma'am Bukay, pwede ka na talaga matamat sulod. Typing, imo dala bilan na panamyaw. Saluat sa Son Forte, galian, may ko mga gwapo nito na yan. Bernie Solitario, sa Son Forte na sa Sintala. Johnny Malaga, Mangabi, Punso Britannia, Alan Casiano, labi na gin sa amigo kong gwapo, amigote may korte, si Edwin Sisbreño. Dwayne, mayroong gapi kita sa imo. Happy Easter Sunday. Gina daw ay ka naku nakita sa simbahan, no? Simba ta para maglawi ka buhita, kag mangayo kita sa mayong lawas. Nga uyab. Alright. Nagabis na na, joke na. Mga listeners natin, masiseryoso, no? Joke na naman. Mo na pa si Aw na ya. Pakadlaw na ya. Pero basi pa lang, Aw. Sige, Ma'am Bukay, din ka lang, dali na diri sulod, no? Okay na ko natunod yo, Ma'am Bukay, tama ta di sulod. Kag Emmanuel Pawon, good evening sa tanan, kag sa imo mo Denver, kag sa tanan nga gitarista, kamusta mi? Long time no hear due to kasakoon sa obra, pwede ka patamyaw, Pabon Family Poblacion, sa Enrique Nanay Mer, sa Enrique Nanay Mer, kag sa Sister Evelyn Herum, Brother Hilmer, kag Josephine, thank you so much. Ma'am Bukay, bation dada, no? Ma'am Bukay, pwede tayo ka matamat na sulod. Toto Castro, mayong gabi bluwat, bumuliw ko tamyo sa akong pinalangga, ngay Loy Dadaya, no? Nabasa naman natin, ini kay na. Si Ma'am Bukay, no? Sa liwat, wala da. Okay, sige, pamatayan da niliwat niya, si Sir Bing Galvan, si Angambanon. Sa bigat ng daigdig, ang hinanakit na ikaw ay magbalik. Maluwag kong tinanggap ang kapalaran mo, may iba ka na mahal. Matagal ng panahon ako'y naghintay upang makapiling ka. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagwagi. Kay palad niya, sawing palad ako, o kay sakit nang nangyari, ako'y apin-api. Bawat mata pagmasdan ko'y naghahalakhakan, kinukot niya ang kapalaran mo. Simbikat ng daigdig, ang hinanakit ng ikaw ay magbalik. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagwagi. Matagal ng panahon ako'y naghintay upang makapiling ka. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang
kay palad niya, sawing palad ako. O kay sakit nang nangyari, ako'y apil-api. Bawat matapang masdan ko'y naghahalakhakan. Kinukot niya ang kapalad ko. Kay palad niya, sawing palad ako. Para na sa akong matawang nga teacher sang una, Ma'am Rose Villanueva Chinsa, ginadidikit ko na sa imo. Kay Liti Dinora sa Kasilay, sa Barangay Ginalaran, sa Bumangay Muret, Klabi Muret, daw long time no sinatlagsat na kita makita. Linda Cayetano, San Dos Hermanas, labi na gid sa amigo ko nga taga Barangay San Fernando, baboning master sa mga kanto sa bukid. Nabeng mga kabigil sa imo kasi imo pamilya dira. Kag saliwat Tony Aguilar, Pedro Burgos, Pedro Dispe, kag Johnny Indocado. Amo naging ang sponsor na among pamahaw sa after nga magwa kami simbahan niya. Pagkanto sa Kapihan. Pagkatapos, bahala na ako din na padulong sa katatlo nga stasyon. Good evening sa inyo na. Hindi lang ko magbitang ko din na yung katlo. Sige sa last na ito na panawagan si Ma'am Bukay, lihog na dabi sagwa si Ma'am Bukay kung ano da, no? Kag kung natin lihog na di bulos da siya sunod na maulot da karon na. Kaya Toto Castro, Bongo Denver, mayong gabi lihog tamyaw sa kong pinalangga ng Iloy, Daday Castro, sang Barangay Zone 3, Morsha. Regards lang ko sa ako na carbon copy nga bata Jor-El, no? Anak, idlaw na kami. Mama mo, we love you so, we love you, halong per me. Happy Easter, Nay. I love you, no? Kay sino siya? Joan Begasa Samos. Bongo Denver, good evening, palihog tamyaw sa kunanay Magdalena Begasa. Aga aso gabi na gid na pamatiya sa radyo kaglantaw sa YouTube kag Facebook live nyo. Wow, grabe ka mga mo niya. Nga live nyo, no? Nabulos lang ko kaya napangita yagid inyo permi nga live. Subong galantaw sa TV, YouTube. Thank you. All right. Mayong gabi dira sa kay Nanay Magdalena Bigasa. May lang dagang pagpamati. Pamatihan na naman diri si Mama Bukay. Siya nga manon nga gindala. Taga-Violeta man ha? Dira sa Sinta Violeta, no? Si mga Bigasa pamili na panamyang na Kumundinber. Anong kanta na? Hindi ko kanta pa? Tuburan? Ha? Tuburan eh. Okay.
ang larawan sang kagayon. Umadya kauhaw, inindughan ako, katulad sa tuburo, ang mga dalitan. Dito po siya matyagan, ang kabunaw sa tubig. Mayong gabi sa tanan nga di sa Bumbo Radio, no? Bumbo Radio, buligin nyo kami agad magdamo nga mo makanta. Labi na agad sa ara na lista na mo si Bing. Ay, ayos. Ang ikaduhang pagid wala na mo makilala ni kung sino ni sa. Wow, then show. Dating siya, babay pa mga sawa ka uli. Mamatya ka din natin. Diyan naman yung sa Sinda Violeta. Then mano ko din. Oo. Tamyaw na dira. Sa Sinda Violeta, sa Buak, sa Sinda Binetahara, sa Pumiboy, sa Sinda... Patag Jutay, Lolita, sa Lantawan, kasi sa Patag Dako. Dira sa inyo nga swimming pool, dutayan ako na matumba kay perti katugnaw. Palihog tagayan nyo kami dasang paliliguan nga may malabaab man. Labi na din sa imong pader ng Bimbaw, Pader Bimbaw, tawag-tawag man sa amon sa Santo Tomas de Villanueva, nalimtan mo na gid ang imong mga kapilyan. I love you, Pader Bimbaw, salamat gid sa imo. Alright. Mandamang gid nga salamat kay Mama Bukay. Destiny nga ambanon nga gindala. Antes kita magasunod sa aton nga magkakanta, pamatian ta naman ang mga importante nga mga panundom. Stand by. Nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes.
20 to 30% sang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubtob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bango rin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod niya mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud mangmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud bagaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente.
Bombo! I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod
Isa man ka maestra, no? May mo na nga pagpamati sa akong bata nga si Gaudilin na kabalida, no? Kag subong man akong nga kumpare da nga Sir Katik, no? May lang pagpamati na sa inyo tanan. Kag may lang nga pagsaulog sa aton nga Simil Santa nga na atong ginaiwa. Okay? Alright. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Guandencio. Next naton si Ma'am Emeline Narciso. Pidi ka diri ka amat sulod. Arna gin kayo na naton sound. Ma'am Emeline Narciso, pidi ka diri ka amat sulod. Tay Bing, ang bilin mo dira ang panamyobi? Ripa kanday sa Sinda sa liwat pa pasita ono maaw si Armando Palmes may gabida si mo kadamo ginaguro sa inyo ga monitor subong Nilo Palmis, Gloria Alvarez sa liwat ba damo na utang mo sa kuninday. Marilo Bañez, Romeo Bañez, Eduardo Kaonga kag Mariro Itoryaga. Ang nagatamyaw sa inyo aga padala gid perme Pidreng Burgosan, Zona 16, Bangka 12 Talisay. Good evening sa inyo tanan. Alright, pamatian ta naman diri si Ma'am Emeline Narciso para sa nga banon nga gindala. Sometimes when we touch, balad, no? Balad. Balad. Okay. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I gather as you wanna sleep, and it's with a lie. At times I think we're drifters, are searching for a friend. I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when it does, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance and all its strategy leaves me battling with my pride. Holding insecurities, some tenderness divine. I'm just another writer, still trapped within my youth. A hesitant prize fighter, still trapped within my youth. Sometimes when it turns, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. I wanna hold you till the fear in me subsides. For practical appliance purchases, please visit SGC Appliance Center along Galo, owned and managed by Mrs. Sally Gabalda Cometa. If things are too hard to sort out in life, visit Psychotrauma Center just opposite LCC Bacolod, owned and managed by Dr. Romela Pinky Ojero with their licensed psychometrician, Miss Cathy Ovaredes. Once again, this is Miss Emily Narciso, a book author, a freelance writer, and an educator, saying, Basta Radyo, Bombo #1, it's all for you, Star FM. Hi to my favorite DJs, Miss Blue Heart, Miss Chloe, and DJ Asher. Alright. Madamo nga salamat kay Ma'am Emeline Narciso sa sini nga ambahador nga gindala, no? Next na ton si Sir Bing, no? Kag may gabi dira sa kay
Roxy Buen Chuchillo, galiblig Bawa Denver, tamyaw ko lang da. Gali, si Teresita Buen Chuchillo, Kagalia Ferrares, nga nagapamantigid sa inyo arana, nga taga Barangay Tangob, damo gid nga salamat. Bawa Denver, salamat gid. Pamantihan na naman dali si Sir Bing Galvan sa nga banon nga gindala. Ang mga matangis akay nagpait man akay kung sa gihapon akay umagilaman lumabay-labay na daw aso palaman ang tanang-tanang nabutan sa kalibutan ang mga matangis akay nagapait man akay sa gihapon akay umagilaman san upa nga adlaw magbalik ang gugma nga atong gintigay ang mga matangis akay nagapait man akay sa gihapon akay umagilaman walay angay ang kamingaw ang magpuyo na walay kalipay permi ang puto ginapong ikan sa walay pahuway nga pagtiaw kag sisinto ay ang sarang maawa ang makagpahit sa nagaagay kung aluha kag sisinto ay san upa mapala ang mga kasakit ikan sa pagkakan ay kalisod sining bitlayaan adlaw gabi pirmi ko ikaw inahilian ay inday kay wala sa kapalaran walagi sansarang nga pagadampan ay sisilo asul ato diin ka na bala uli kita bangi ang nabilanggo sa gugma daw halos mamatay mas baling mamatay kung ako ang makadundo na ako walay mga bida sa mga katropata sa liwat ari pagit zone 12A Kabanbanan natamyaw dira si Sini Dapat and family Morita Burgos and family Palyurina family kag Flores family ba puro pamilya ni sa liwat ang nagatamyaw sa inyo si Pedring Burgos kilala nyo man si Pedring da sa Bangado siya. Good evening sa inyo tanan. Happy Easter Sunday. Happy Easter Sunday sa liwat sa tanan. No? Next nato na dira si Ma'am Telma Santowa. No, Ma'am Telma Santowa dali na diri kagatibong galyo ginibig mo Denver tamyo ko lang si Gingging baby Kisan family kagay nanay ni sa galyo family nga wala gid ga zero ga pamati sa Bomboran. Alright, ari na diri si Ma'am Telma Santowa. Pamatihan ta naman diri ang iyang ambahanon nga gindala. Ma'am Telma.
Malaginya. Bumbu Erlen, hindi ko malusang nilay na ito na lang para sa iyo. Malagin na. You're the love that I sighed for. Wanted the love that I sighed for. Wanted the love for. Your love I tried for. Wanted the love I tried for. Malaginya, see me cry. You let me sad and lonely. Can't you see? You're my love, one and only. Malaginya, see me cry. Can't you see? My heart is dying. Come to me. Oh, how this love. I love everything about you. My life is nothing without you. You're the love that I sighed for. Wanted the love that I sighed for. Wanted the love that I sighed for. Your love I tried to sigh for. Malaginya, see me cry. You let me sad and lonely. Can't you see? You're my love, one and only. Malaginya, see me crying. Can't you see? My heart is dying. Come to me. Oh, how this glory. I love everything about you. My life is nothing without you. Malaginya. Ang ginatamiyaw ko gid. Ako ni Hado, Michael Advin ko lang. Si Junior Bermio, Herberto Bermio, si Emil Asireño, si Bailon, at sa tanang-tanang nga pamati da sa radyo, sa Bombo Radio. Natamiya ko din kabutanan. Si Victoria, si Susan Lidisma, kasi Badi Lidisma, yung Marigumi, tanang-tanang da sa Sindada sa Bukid-Bukid sa Victoria, si Listi Family, sa Torino, okay ko family, si Merly Pastoliro, si Annalyn, si Toto Pina, at sa tanang-tanang nila. Thank you very much. Malipayaw nga pagkapanhaw sang aton Lord. Ang gapan mamiyaw, Melma Bumisan Suat, ang Bumbo Radio, number 1. Thank you, Bumbo. Denver, I love you. Sige. Madamo nga salamat kay Ma'am Telma Santowa. Sa siling abanon nga gindala. Next naton dra si Bukay Abi, tada kay Ma'am Bukay. Kaibi nga may nabilin ka pa dala? Daurot naman na ako na. Ay, Bukay naman sa akin. Okay. Basta wala ka na utang. Budlay na utangan ka. Sila naman ang Ana si Bukay ka pisik ginadayon niya. Kada, sige. Ma'am Bukay, dali na. Ikaw na. Swerte ka gid. Mayo ka gid magbantay. Sige na. Ikaw naman diriwa.
Pamatian da naman diri sa mga bukay sa sining nga banon nga gindala. Patagan. Nagtaon ka na pagsiklisyo ni Kristo sa kapataganan. Ang ato nagdigan sa kapatagan. Pinanduraw na ko sa siningan tinion. Ang ato nagligat puno sa kalipay. Walay kamatayo ang katulad nato. Sa inali nato ang paglaong. Sa tanong pa, manubalik ang kalipay. Adlaw gabi, ang dugan ko ga panghaybay. Tagaiman, ting kalipay, nudoy. Kasing ko, latong sang kalisong. Ang atong nagligan, tukmas sa kapatagan. Ang ato nagligan sa kapatagan. Pinanduraw na ko sa siningan tinion. Ang atong nagligan puno sa kalipay. Walay kamatayo ang katulad ako. Kasang inali na dula ang paglaong. Ang kapida sa imo to, labi na gid sa kay Daniel, kay Silugari itong isa nito magbulik sa ako naman. Isa pa lang ito na si Patrol. RJ? Oh. Ang nagbulik sa akon pagi kay Sir Jersey. Sir Jersey, mayong gabi si mo. Mapayo ka na Sir Jersey kay ikaw ang andumana namon sa dito sa Malugo River sa Sinda Alegria Lupa. Palihog Sir Jersey, ang imo tungo nagaanduraw si mo. Balik daman kami to sa Malugo River nga ginbuligan mo. Salamat yun si mo Sir Jersey. Labi ginagay Father Soul. Ikaw ang nagatag sa amon sang kalipay nga makapilyan. Nagluoy kami sa mayo para kami makasensiro pangamuyo sa mahal nga Diyos. Nang gabi, Father. Ito naman to. Alright, Madam Oga, salamat kay Ma'am Bukay. Siya sini nga ang bahanon nga gindalan. Sino next song naton, Bing? No, basta nga ilangan tatlo ni. Sige. Next naton si Bing Galvan, pamatian dali ang bahanon. Kalipay mong sumayang kayo ba'y oras
ko nakalibo, may pakido-kido kapag itik sa mga siki, layo si mga kamo, labi na kong tsatsaan ka, timing kaga, kalipay mo sumayaw, kayo pa'y lawas, labi ko natalibo, may pakido-kido kapag pitik sa mga siki, love you si mga kamo, labi na kong tsatsaan ka, timing kaga, mayaon palingit-lingit, mayaon pa-oroy-oroy, na pang-lian-lian, may patuwa-tuwa. Halapi kay tirahi tsatsay, kay bangin sa bukas, wag yung sisiki, kahit sa limago, ibakus isiki, bisan pa may bas, ang bolong sinsini. Halapi kay tirahi tsatsay, ikimot ako ng kudat-kudahi, kay basi kanahan ang patis, kami sumaya sa lute. Mayaon palingit-lingit, mayaon pa-oroy-oroy, na pang-liat-liat, may patuwa-tuwa. Kalipay mong sumayaw, kayo ba'y ang lawas, labi ko natalibo, may pagkito-kito kapag pitik sa mga siki, labi si mga kamo, labi na kong tsatsaan ka, timing kaga, mayaon palingit-lingit, mayaon pa-oroy-oroy, ng pang-liat-liat, may pagtuwa-tuwa. Halapi kay tirahi tsatsay, kay bangin sa bukas, wag nang sinsiki, kahit sa limago, ibago sinsiki, bisa ka maibas, bolong sinsini. Halapi kay tirahi tsatsay, ikimot ang bubot ng kuda-kudahi, kay basi ganahan ang padis mo permi, sumaya sa sulte, sumaya sa sulte, sumaya sa sulte. Porton, ginahalad ko to sa imo, base ang agi mo na top-off naman na, kalma-kalmahin lang magsikal kita. Good evening sa mga Almonia pamilya. Alright. Sino next song natin, Ebing? Si Ma'am Emeline. Ma'am Emelina, pwede ka na dali kabat-abat balik. Ma'am Emelina at Narciso. Final siya ka. Alas doso nato din ako ara si Ma'am Emelina, batiyo naman tuguro sila sa gwa, no? Tepe. Kag madamo mayong gabi dira kay Ma'am Anesita Pelucho Tingzon. Happy Easter mga kabombo, watching from Sitio Bukbuk 1, Barangay Concepcion, Talisay City, Negros Occidental. Mayong gabi bombo Denver, Liuglong Tamyaw sa pinalangga ko nga si Tita Erna Brique kag Miss Tas family, Valdivia family, salamat din bombo Denver. Sige, pamadian diyan na si Sir Gaudencio sa singabahanon nga gidala. I was dancing. I have no one adore you and what you saw. I'm just a no one with nothing to give you but all. I love you. He buys the diamonds
bright, sparkling you diamond. But believe me there when I say that he can give you all, that he'll never love you the way I love you. You can take him any place you want to party clubs and restaurants, but I cannot watch you with my nose pressed up against the window pane. I have nothing. I have no one. But what you go does it buy? Wrap in the arms of somebody else, but darling is I who love you. I love you. I love you. Tawag kaliwat, may tawagan pa. Okay na, Madam Yao? Naubos na din mo? Sige. Kag next natin ra si Ma'am Emily Narciso. Pwede ka na dali kabat-abat sulod. Ma'am Emily Narciso. Dali na dali. Next live tada si Abi Kuhit. Bukay! Bukay boleh aturo, daw sinyas to eh. Ha? Nagsinyas bukay. Nara sawa. Si Kwang Kono, si Ma'am Telma. Ara pa. Sige, antes kita nagali magasugod kay Mama Elma kay Mama Emily sa antes kita magasunod sa antes na magapasunod naton. Next ni sa din mapapanta. Okay Pamatihan din dyan ay si Ma'am Emily Narciso. Kaya pasulatan na audition din. Okay, ano to na nagalit? There's a love Alam mo sa gigo ko.
for the rest of the 2 hours of presentation. Thank you so much. This is Miss Emily Narciso with the Giveaways saying thank you so much and good evening everybody. Madamo nga salamat kay Ma'am Emily Narciso sa sining nga ambanon nga gindala. Antes kita magasunod sa mga kanta, pamantayan tayo importante nga mga panumdum. Standby. Muyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling posible. Agod nga mabuhinan ang muon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load management. Kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa may nga mga salakyan kag mas mataas para sa mga truck. Ang pagkakasang wala gamit nga roof cargo boxes ang makapatipid 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aero drag. I-optimize Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, ischedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Bombo,
I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangot ini ang makapari per unit delivery fuel cost. Apa Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang bumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud bagad duot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Bombo! I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka trip agod makatipid sa gatong. I-schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapariduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicle bagong nagapadas kini
sang pagbulog sang Royda nga siyempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Adios kabulakan, kabulakan, sining hardes. Kaming mapahuli, Bombo radyo ang mapabili. Walay libakanay, walay hoding-hudi sa Domingo sang gabi na well kaugali. Paghunis ang siri, patak na ang angkat. Bapor namon inday, buod na magalarga. Idawat ang kamot sa pagpangamusta bila hagdumanan ka mi ang wala na. Madamo nga salamat sa inyong pagipag-upod. Diri sa amon nalim kagaina alas 7 sang gabi tutob subong nga oras. Madam Uman nga salamat sa tanan nga mga nagpatamyaw kag happy Easter Sunday sa tanan, no? Kag madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan, kay Sir Guaudicio sa nag-upod, kag nagarana diri sa aton sa kay Talma Santoa, kay Emily Narciso, kag kay Bukay. Magakitay naman kita sa masunod nga semana. Siluwat ininyo nangin alagad. Idi si Bombo Denver, kaya no, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon,
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuo, luwason mo kami sa kalaot,
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Candelaria, uligan mo kami, pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handong nakalinong, agud kami ang maghiliusa. O Birhen sang Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino, masanagan kami, kay si Jesus lamang amo ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O Birhen sang Candelaria, manugiwag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sa mga hari, maluluwasang katawan. Kapay nga bugayan, pagid sang grasya, ining palangga, namon na parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria, manugiwag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, manluluwasang We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility.
continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Paradyo Bombo! Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam na
ako'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging. Sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na